Ari ko, nagadugtong sa katutong papasalamat ako sa mga ginpabuhat mo. Sa gugma mo, ako kakalipay. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo. Sa gugma mo, ako kakalipay. Kining adlaw, hintong kamo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaon ko, sa kalipay mo, ayaw ako. Magpapasalamat ako sa mga ipagbuhat mo. Sa gugma mo, ako kakalipay. Magpapasalamat ako sa mga ipagbuhat mo. Sa gugma mo, ako nakalipay. Natumba ako, buligan mo, hinggaan puso, ipatindog mo. Kagsasubong, ari ko, nagadumdong sa katutong mo. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo. Sa gugma mo, ako kakalipay. Salamat ako sa mga buhat mo. Sa gugma mo, Ako kakalipay. Pastor Wilson, ba't yung mga gitara? kapalapit ako sa imo, dinadumdum ang kaayo mo. Nagkahulan ako sa imo, nga mangikot sa kabuhi ko. Balaan, mataro, matutong sa tanan nga tion. Maluluwas, maayo, amigos ang kabuhi ko. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Kristo, dalayawon. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Kristo. Palakpak na. Kapalapit. Kapalapit ako sa imo, ginalumdum ang kaayo mo. Nagkahulan ako sa imo, nga manghikot sa kabuhi ko. Balaan, mataro, matutong sa tanan nga tion. Manluluwas, maayo, amigos ang kabuhi ko. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Dalayawon ka, akong Diyos. Kristo.
ikaw lang maano pastor ha. Sige, sige. Salamat sa pagkos mo. Salamat sa iyong kapal. Tanan ginantos mo tungod sa gugma mo, nakatilingala. Salamat sa gugma mo. Salamat sa pagbalansa mo. Ako imong kinugasan, ako nabatyakan, impatawad mo, naging hapos, dalayahon ka. Maayong aga, ug maayong aga gid sa tanan. Nagapakalipay gid ko kag nagapasalamat nga ari kita diri subong. Domingo na naman kag ini nga Domingo, isa ka Domingo nga espesyal kay masugod kita sang bag-o nga series kag bag-o nga pag tulunan sa aton Ginoo, no? So nami gid ini nga series kay inisyat napulo na sa kabulan ang nagligad sa sini nga tuig 2021. So sa ka-11th nga bulan, it's time nga magpasalamat kita sa Ginoo. So ini siya is a season, is a panahon sang pagpasalamat. Okay? So welcome to the His Life Ministries 10 a.m. Ilonggo service diri sa Santa Clara His Life Grounds. No, gina-welcome po gid ang nagapamati sa Facebook Live. Ilabi na sa YouTube channel naton sa His Life Ministries kag sa DYVS Voice of Salvation. Salamat kay ari kamo makaugyon kamo sa aton kag maka-celebrate kita sa aton Ginoo. Amen. So before kita magsugod, pwede kita magtindog. Mga di kita sa presensya sa Ginoo. Nabasa lang ako no sa gikan sa Salmo 100. Magkanta nga may kalipay sa Ginoo, ubugos nga kalibutan. Magsimba sa Ginoo sing masinadyahon.
Magpalapit sa iya atubang nga may malipayon nga mga ambahanon. Kilalaha ang Ginoo Dios, ginhimo niya kita, kag iya kita mga tao, kag iya mga karnero. Magsulod kamo sa iya templo nga may pagpasalamat, kag sa iya sanktuaryo nga may pagdayaw. Magpasalamat kamo kag magdayaw sa iya. So, ini nga season of Thanksgiving, mapasalamat gid kita sa Ginoo. Magduko lang kita kag magpiyong, Amay sa langit. Salamat gid Ginoo sa imo kaayo, sa imong kaluoy sa amon. Nga Lord God, ikaw gid ang pinakamaayo nga Dios kag amay namon sa langit. Lord, ginahalad namon ini nga tion sa imo, ginahalad namon ini nga worship service sa imo Ginoo. Kay ikaw na naga-deserve gid kag worthy kag Ginoo sini nga pagdayaw. So Lord, balaan nga espiritu, tabangi kami sa pagdayaw sa Ginoo. Tabangi kami pinagi sa handa sa amon tagipusoon kag hunahuna sa pag-atubang sa presensya sa amon Ginoo kag Dios. Initanan ginapangayo namon sa ngalan ni Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magdayaw to sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Pastor Winston. So, tutuod gina. Adlaw ini sa pagdayaw sa aton Ginoo. Amen? So, subong adlaw, I want to challenge you all. No? Mapaminsar kita sang maayo nga mga butang nga ginhimo sang Ginoo sa aton. Just think about it. Paminsara. Kung paano niya kaging protektahan. Kung paano niya kaginasagod kada adlaw. Amen? Kung paano niya kaginaupdan sa imo kabuhi. Hallelujah, magkakanta kita. Ining adlaw, gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magpasalamat kita. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako gakalipay. Natumba ko, gimuligan mo, hinggaan ko so, gitpatindog mo. Kag sa subong, ari ko, nagadumdum sa katutom mo. Magpasalamat kita. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako gakalipay. Huna-huna, bala mga utod, ang langit nun nga Diyos, ginahigugma niya ikaw. Hallelujah, mayo inangabutang, di ba? So, magpalakpak kita. Magasimba kita sa iya. Ining adlaw, gintuga mo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magpasalamat ako. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako kakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpangbuhat mo, sa gugma mo, ako kakalipay. Palakpak kita, hallelujah! Mungin malipayon kita subong. Natumba ko, gimbuligan mo, hinggaan ko so, gitpatindog mo. Kag sa subo, ari ko, nagadumdum sa katuto mo. Matutom ang Diyos, hallelujah!
magpasalamat ako sa mga ginpang buhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Magpasalamat ako sa mga ginpang buhat mo, sa gugma mo ako gakalipay. Hallelujah! Nalipay kami sa gugma mo, Diyos. Hallelujah! Ginuwas mo kami, gigaan bago nga kabuhi. Kay isa ina, kamaayo nga butang. Hallelujah! Palakpakan ta ang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Maayong Ginoo, no? Hallelujah! Ginayo niya kita sa mga masakit. Ito-ito-yan niya kita sa aton kabuhi. Miski sa ano man niya aspeto sa kabuhi, no? Physical, spiritual, emosyonal, miski financial ang Ginoo aragid. Nagabugay sa aton. Kung masubo ang aton niya mga tagipusoon, ginapalipay niya. Magkanta lang kita ang mga worries, tabla. Ang aton mga ginapaminsar nga nagapaanto sa aton, kakatunaw, no? Hallelujah. Tutuod gina nga, in His presence, there is fullness of joy, may kalipay. Kay siya ang author sang kalipay. Hallelujah. Papalapit kita sa iya. Kay those nga nagasik sa Ginoo, nagapangita sa Ginoo, gina-rewardan niya na. Hallelujah. Miski ang presensya mo subong ari di, gina-honor na sang Ginoo. So allow lang nga magpanghikot sa imo kabuhi subong. Gaisa sang oportunidad nga magtandog sa imo. Magkakanta kita. Gapalapit ako sa imo, ginadumdum ang kaayo mo, nagahulat ako sa imo, nga manghikot sa kabuhi ko, balaan, mataro, matutong sa tanan nga tiyon, manluluwas, maayo, amigos ang kabuhi ko, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, Kristo. Palakpak kita. Hallelujah. Katawang taliwat. Kapalapit ako sa imo, ginadumdum ang kaayo mo, nagahulat ako sa imo, nga manghikot sa kabuhi ko, balaan, mataro, matutog sa tanan nga tion, manluluwas, maayo, amigos ang kabuhi ko, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, Kristo. Dalayawon, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, Kristo. Kabuhi ko, inasalig ko sa promisa mo, kaguma. Hallelujah. Kabuhi ko, inasalig ko sa promisa mo, kaguma. Dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, Kristo. Dalayawon, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, dalayawon ka o akon Diyos, Kristo.
Salamat sa imo nga pagtubos, ang tanan ginantos mo tungod sa gugma mo, makatilingala. Salamat sa gugma mo, salamat sa pagpalansang mo. Ako imo ginhugasan, ako nabatsyakan, ginpatawad mo kaginhakos. Dalayawon ka nga hari namon, ginaporonahan ka kay ikaw ang nagdaog, ginabayaw ka, Jesus anak sang Diyos, gamhanan ka o Ginoo. Ikaw pasidong ka. Kanta ang taliwan. Salamat sa krus, Lord. Salamat sa imo nga pagtubos, ang tanan ginantos mo tungod sa gugma mo, makatilingala. Salamat sa gugma mo, salamat sa pagpalansang mo. Ako imo ginhugasan, ako nabatsyagan, ginpatawad mo kaginhakos. Dalayawon ka nga hari namon, ginaporonahan ka kay ikaw ang nagdaog, ginabayaw ka, Jesus anak sang Diyos, gamhanan ka o Ginoo. Ikaw pasidunggan, ikaw pasidunggan. Kanta ang taliwan. Dalayawon ka nga hari namon, ginaporonahan ka kay ikaw ang nagdaog, ginabayaw ka, Jesus anak sang Diyos, gamhanan ka o Ginoo. Ikaw pasidunggan, ikaw pasidunggan, ikaw pasidunggan, ikaw pasidunggan. Lampakan Diyos, hallelujah. Hallelujah. Salamat sa krus, Ginoo. Salamat sa imo kabuhi nga ginalay para sa amon. Hallelujah. Wow, hallelujah, hallelujah. Salamat gid Ginoo. Ginoo, ginadayaw ka namon, ginampakamaayo ka namon, kag ginabutang, gina-enthroned ka namon sa amon tagipusoon sini nga aga.
Salamat gid. In Jesus name we pray. Amen. Plakpakan ta Ginoo. Okay, maglingkod ta. Okay, so sa sining portion na maghahatag kita sang anong tawag sini? Daw token of appreciation bla sa mga birthday celebrants subong Nobyembre. Okay? Sino ang may birthday from November 1 up to November 31? Sino diri sa aton subong? May ara? Pwede ka tindog? Wala, November? May ari. Wow. Sino pagid? Tres? Oh, sir. Sige, tindog kayo pa mga muyo ta. Hallelujah. So, si Tres, kag si... Nong, sino ka ngalan mo? Ha? Si? Rocky. Wow, si Rocky kag si Tres. Sige, i-extend ang aton mga kamot kag pangmuyuan ta sila, no? Amay sa langit, salamat sa mga kabuhi sining amon mga utod. Si Roque kag si Tres, Ginoo pakamayuha sila. Bugayi sila sa the rest of their lives. Kag Lord nga tagai sila sang nagakaigong akusog maayong panglawason, wala masakit, ilabi ng ila pamilya, Ginoo, protektahi sila, provide for them, Ginoo, sa ilang mga kinanglanon sa matag adlaw. And Lord God, gamita sila sa imo ginarian. Yan yung pinaka-importante sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Plakpakanta sila. Plakpakanta ang Ginoo. Wow. Okay. So, at this point, I would like to start with sa aton nga bag-o nga series nga ginatawag, no? Ang sa English ginatawag naton ini Invest Thankfully. Kay ini nga season, ini nga panahon, ginatawag naton Thanksgiving, pagpasalamat sa Dios. Mga utod, importante gid bala nga magpasalamat kita sa Ginoo, no? Sa sini nga tuig 2021 nagligad pulo na kabulan. Okay, kagdamo na kita sang nabaton sa Ginoo. Halin sang January up to October, so subong November na, and then December. So this is the time, amoy nga panahon, nga magpasalamat gid kita sa Ginoo. Tama? Agree ka mo sa akon? Amen. Kay ari pa kita. Nagapungko ka mo dira, nagalingkod ka mo, ari man ko sa tubangan. So, butsi nga nun, ginampakamaayo kita sang Ginoo. Ginatagaan niya kita sang nagakaigo nga mga blessing, kag mga grasya, no? Bugay sa aton kinabuhi nga makatindog. Ay, salamat. Sa makatindog atubang sa iya kag makapanglakaton upod sa aton Ginoo. So ini nga sa panahon ginatawag naton Thanksgiving, i-develop naton ini nga attitude. Attitude ini mo magpasalamat ka sa Ginoo kay madamo nga mga tawo, although damo-damo sa nabaton nila sa Ginoo, mayong lawas, hindi lang kwarta, mayong mga relationship, pero ang ila attitude wala kayo nagpasalamat. So hindi na siya maayo, hindi nami, no? So okay, so ma-start kita. Ginatawag kita nga to be ehemplo, no? Example kita or modelo sang aton Ginoong Jesus, aton Kristo, no? So sa aton pamilya ginatawag kita nga mangin modelo, mangin ehemplo sa aton mga abyan, mga silingan, mga co-workers, hinala mangin example kita. Kung ikaw, ginatawag na kuan ka, Kristiyano ka, you are called to be an example. Ehemplo sa iban nga tawo. Sige. Labi na gid sa mga tumuluo. Sa mga tumuluo, importante gid nga, because you will be an inspirasyon ka. Hindi lamang sa imo mga kakilala, pero sa imo pamilya, ilabi na gid sa tanan. No? So, sa mga believer, hindi paghimuang ang kabuhi mo, mangin stumbling block or mangin hadlang bla ng balakid o Tagalog tanan ng nambal ko sa paglakpang-lakaton sa isa ka Kristiyano. Kinkuha naton ini sa 1 Timothy 4:12, no? Hambal dire sa English lang anay. Let no one despise you for your youth, but set the believers an example. Be an example in speech, sa imo panghambal. Importante gina mga utod ha.
ang pagpanghambal tablag, dira nagagawa kung ano ang ara sa aton tagipusoon. So makilala mong tawo, pinagi sa iya mga gawa, sa mga tinaga sa iya mga, sa bibig niya. In conduct, sa imo behavior, sa imo pag ginabuhat, sa matag adlaw mo nga kwan, nga ginabuhat sa imo kabuhi. In love, sa paghigugma, no? Paano naton mahibalaan nga ang isa ka tawo gahigugma, aber? Paano? So, ginapakita niya, first and foremost, gid, sa iya pamilya, no? Sa iya anay kay giligon. You cannot give love to others without first accept mo ang imo ang imo kaugalingon, no? For what you are, for the blessing, bla. Hindi ka mangita sa ibang akon nga ilong do kibagaw. Gusto ko lain nga ilong. No, i-accept mong imo self and you love yourself. No, ang iban nga tawo, ambot kilala niyo si Michael Jackson. Wala naman siya, so istoryahan ta siya. Si Michael Jackson, but kilala nyo na, no? Itom na siya, black color, ya. Di kay gusto ya mangin puti. Kundi naglamuti siya. Hindi. Nagpaputi gid siya, so ginisla niya ya ilong, tanan-tanan. So, love yourself first. Accept ang ginhatag sa imo, kung anong ginhatag sa imo sa Ginoo, sa subong. Nga, It means that you have faith sa Ginoo, nga gina-accept mo ang ginhatag niya sa subong sa imo kay kahibalo ka nga later on tagaan niya ka mas maayo pagid. Amen? Amen. And then in faith sa imo pagtuo. No? Dapat makita sa tao nga may pagtuo ka. Hindi gani nga wala ka lang inugpliti nagkuan ka na ya. Nagpudag-pudag ka na kay wala ka inugpliti. Amen? Hindi ta magpudag-pudag . So, pagtuo, tagid pa taason, tagid. Nanay ka, i-preempt kong ang mensahe, ha? Ini nga mensahe, prelude sa pagpasalamat. Okay? Pagpasalamat, ha? Pero before magpasalamat, mga utod, ikuan ko karon, i-expound ko karon, may himuon kita nga puasa. Fast. Kabati na kamupusang puasa, nablang hindi mo paghimuon, ang naluyagan mo, nga namian mo. Pero mga utod, ang common or popular nga puasa nga fast is food. Pagkaon, correct? Tama? Sa subong lainon ta? Tanaw nyo anong nga puasa? Karon, pamati ka mo para mabalaan nyo kung ano nga puasa. Next. So invest generously ang aton, this is a kick-off ang aton nga kwan subong series. At His life, we glorify God and make disciples, no? Ang aton nga vision. So welcome gid kamo tanan. Next. To the watching world. Next. Tres. So it's taken from Holy Bible. Ang Philippians 2:14-15 ari na. Amo na ning puasa ang inahambal ko. Do everything without murmuring, no? Hindi ko na magkumod or questioning or i-questionon mo ang kaayo sa Ginoo so that or reklamo so that you may prove yourselves to be blameless and guileless, innocent and uncontaminated, wala kasala, children of God without blemish in the midst of a morally crooked and spiritually perverted generation, among whom you are seen as bright lights. Kasanag kita mga utod, ha? Kasanag maski diin kay butang sa palengke, sa City Mall, sa Lupwes, dapat ikaw nagadala sang kasanag, sang kaayo sang Ginoo, hindi nga ikaw pang nagadala sang kadulom. Okay. In the world of darkness, sa kadulom sang kalibutan. Okay. So ano aton pagpuasa? Kung may kwanta dira, may clue to dira. We are light to the night. Sige. Sige pa. Murmuring. Anong murmuring? Sige pa dayon, Tres. Kumod. Mapuasa kita sa pagkumod, sa pagreklamo. Makaya nyo? Makaya, gid. Budlay-budlay, ha? Sugod subong. Actually, next week pa dapat masugod. 21 days na siya. Hindi gid ka magreklamo. Maski anong problema, wala gid niya reklamuhay. Ma-report gid ka mo sa akon next week. Okay, pero ma-start na kita subong kay ginasanay ta aton nga sarili, no? Para hindi magkumod. Wala sa may mareklamo sa inyo, ha? Wala may magkumod. Maski ano sa
Sa balita, sa ano lang mabatian nyo, wala kumuday subong, wala sang reklamo. Okay? Puasa ta. Ako hindi man ko. Kung magreklamo ko, i-confess ko sa inyo. Okay? So good subong. Actually, next week pa ma-start. Pero para masanay kita Hindi lang sa season of Thanksgiving. Okay? So puasa, hindi ano gani? Reklamo, kumod. Ha? Budlay pa na sa pagkaon niya, pwede mo na yung makakuha niya. Pero kumod kang reklamo niya. Ma-report kid ka mo diri sa akon. Kaya kung mag-report ka mo sa akon, ang Ginoo ang aton witness. Sala, gid, bahala ka mo da. So, we should be joyful, cheerful, risky-filled, faith-filled, no matter what. Maski ano pang himuon nila. Try lang bala? Try lang. Sugod subong, 21 plus 7, that's 28 days. No, madugang ko 8 days para sa inyo. Pabudlayan ta kamo. Next. May survey, no? Who is the most thankful in the Bible? Sino gid ang grabe magpasalamat sa Ginoo sa Bible? So amo ni nagawa sa Google. Si Mary gid ang nanay ni Jesus. Ang pinaka-thankful gid pa nagapasalamat gid siya. Ang next is ang widow, ang balo nga naghatag sang 2 ka sentimo. Kung kabasa ka mo sa Bible, may isa dira ka balo nga wala na gid siya, pigado na gid. Wala gid siya ang iya to nga sentimo ya. Last na niya to pero ginhatag ya pa para sa Ginoo. No, grabing ang iya nga ang pagpasalamat. It goes beyond explanation. And then si Mary Magdalene, no? Si Mary Magdala, no, muna nga gin-deliver siya. Actually, wala bala nabutang nga prostitute si Mary Magdalene, wala. Ang nabutang lang sa Bible, nga ginpagwa sa iya, 7 ka demonyo. 7 demons was cast out of her. Yun ang ginpagwa. So wala na mention dira nga prostitute. So gin-assume lang na. Pero in spite of that, nagpasalamat gid si Mary Magdalene. Next. So invest generously. Amo ini ang aton nga verse nga i-apply. Oh, nakabalikan na ito. Sa 21 days of investment ang ginatawag sina DOI. Days of ma-invest kita. But singanon sang invest, nablang kung may, for example na ehemplo lang, may kwarta ka nga extra, ipadamuon mo, invest mo, pagbalik sa imo, mas madoble. Okay? Pero in this, ang aton niya nga ining aspeto ang aton kaugalingon. Bali, totality sa aton nga pagkatawo, hindi lang kwarta. Okay? So, basahon ko ang Ecclesiastes 11:1. Ng Ilonggo. Halin ini sa Manogwali. Ang translation is, ibutang ang imo kwarta sa negosyo, sa iban nga pungsod, kag sa pila ka adlaw makaganansya ikaw. Amoy ng translation. Sa English, though medyo, gani nga gusto ko i-translate sa English, kay daw kakulang, bala sa aton nga ginhambalan, no? Ang pag-translate. Cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. Bread is your resources. Ang imo nga na blessing nga nahatag sa imo. Okay? Nakuha nyo? And you cast, meaning i-invest mo na to the world, sa kalibutan. Ipadamuon. Okay? Do business bala? Kay kay madamo you will find it after a period of time. Okay? So may time period, may time aspect. Hindi insigida. Amoy nang aton butsinganon sa aton nga reference verse this time. Sa kalibutan, kalabanan sa tao, ginatawag natin hoarding. Duwa ka pag-display kung may resources ka, may kwarta ka, for example. Gina-hoard ni mo, anong hoard sa Ilonggo? Ginatago lang. No? Duwa ka time sa ginatago mo, either ginatago mong kwarta mo, hindi mo pag-i-share or hindi mo pag-i-invest. No? How many of us know nga kung ipahatag mo na sa maayong nga cause, madamo sa mabuligan bilang mga tao, nga mga blisan, no? Ang iba niya nga tao sa kalibutan gusto pag nila magdamo pag ang kwarta nila. Nga daw sobra-sobra naman sa kinanglanon nila. Hoarding ng tawag. Inatago mo, hindi na mayo. And number 2 is displaying.
ginapakita mo nga may kwarta ka, ang imo nga iliog puno sang nagainggat, no? Nga maglakat ka nagaamo ka na sa kabugat to. Kay kabugat sang ano na ang ginabutan nila sa ilang liog. Tapos ang imong kamot may yellow man nga kabugat kayo. Ngamo ka na maglakat. So hindi mayo, no? Display mo. I-avoid nato na siya kay it's not reflecting of a Christian. Ang Kristiyano yan nagapaumod. Okay? Next. Money game must be invested, no? So aning aspeto anay ma-touch ko, hindi lang kwarta, but your talent, your time and your treasure. Okay? It must be invested, no? So inlain man tamo may iban may kwarta, ang iban niya may talent, ang iban niya may time. So kung may ara kaya time, anong pag-invest ang time? Spend time with your family. I-spend time mo sa mga tao ga kinanglan sang atensyon. No, sa bulig. Kung talent naman nimo, no? Mayo ka magkanta, open ang aton diri invitation para sa mga worshiper. Mayo ka magkanta. Upda naton si Brother Bon sa mag-drums mag-drums, no? Kung sinong mayo mag-drums, kanta sino pa gitara kag ano pa? Turutot. No, sino mayo magturutot? Okay. Knowledge acquired must be tried out. Kung may nahibaluan ka, dapat mo gi-invest na imo ihibalo, hindi lang pag-itagua. No, i-share sa ibang nga tawo. Your gain must be invested. Kung ano nakita, nakuha mo. Be generous with wealth. Nga mga utod ariyo. May kilala ko, he spend his life accumulating wealth. Nagpangita lang gid kwarta mo lagi ng iya purpose niya. Sole purpose. Kaya halin man sa pigado mo, tuod na, okay na siya, wala problema. Pero kung nablisan ka na, i-start na, i-kwan sa iban nga tao, no? I-share. Natabo, ariho, damo na siya kwarta, naka-invest, may balay na siya, may auto, tanan-tanan. Material wealth. Ahay, napatay siya, nag-COVID. Tanaw nyo na dalay ang kwarta, ha? Wala gid no? Oo, wala kanugon. Nga tani, gingamit niya ang iya kwarta sa pag-bless man sa iban nga tao. No? So, kasubo sa sina nga, kabuhi. So, learn these resources. We have a generous God. May maalwan kita nga Ginoo. Nga gaset man siya example sa aton. Okay? I'm talking not only of money, ha? I'm talking of your talent and your time. What will you do with time, money, resources, gifts? Next. Sometimes, gina-time deposit naton nabutang sa bangko, no? Ginkuha tadi ang number 6 investment opportunities nga ra subong sa kalibutan. Kung may kwarta ka may extra ka, i-time deposit mo. Anong butsing anong time deposit? Butang mo sa bangko. Hindi mo gina ma-withdraw ya. May 3 months, 6 months, 90 days, no? Next is real estate, bakal kakadutaan. Kaya ang duta, ambal nila, wala gid naga-depreciate. Nagabarato, nagamahal pagid as time goes by. So kung gusto mo yung magdamo, pag ang value sa imo kwarta madako pagid, bakal kadutaan, siyempre maayo man nga location. Hindi man magbakal duta sa tunga sang dagat. Unless may oil, hindi, lahog lang. So number 3, pag-ibig, MP2, multipurpose loan. No? Dako bla ni subong interest rate. So kung ikaw member ka sa pag-ibig, you're entitled, pwede ka ka-invest. Hatag ka sila, may kadto lang sa pag-ibig. MP2 ang tawag nila. MP2 investment program. Okay bla mga utod, kung gusto niyo may extra ka mga kwarta, no? Try it out. Ipa-kwan sa mayo nga investment ni siya ang MP2. Wala ko gina-promote ang kwan ha. Ginakuan ko lang ang mayo nga magdamo pag idang inyo kwarta. UITF, Unit Investment Trust Fund. Amo ni ginahatag sa mga kalabanan insurance, no? Mabutang ka da and after a while, 5 years, 10 years, pwede mo withdraw dako ng value. Okay? Stock market. Kung maayo ka sa stock market, may stock broker ka. You can invest your money in the stocks. Okay? Number 6 diri is, wala na ito ni ginakuan kaya volatile kayo sa cryptocurrency. Abala ko mo ng cryptocurrency. Bitcoin.
no? Hindi gid anay magkuan dira kun wala ka malang nahibaluan, hindi gid mag-intra dira, no? Kag subong may ari mga games, hindi ka mo mga utod mag-intra dira. Mga games amot kabati ka mo sina, mga games lang nga may kwarta, no? Ginagawa mga kabataan grabe subong mag-invest sina, kabati ka mo na. Hindi na ako maghambal kung ano na. So what about abilities, talents, experience, expertise, no? Aton mga eksperyensya, talento naton, eksperyensya naton. Pwede gid naton i-invest ni siya. Next. Okay. Padayon lang ta. Sige lang. Sige pa. I will let you fly, I will let you be. No? Parents talk, disciples talk ni siya. Okay? Ang kabataan ko, no? Mga kabataan naton, kung gusto mo mag-invest sa ilang nga mapagwa gid ang ila full potential, guide lang sila. Kaya Ginoo na ang mahatag sang ilang mapagwa sang ilang talent, ka gifts and abilities. Okay. At this point, gusto ko lang basahon sa inyo isa ka verse of scripture. Halin sa Lucas 17, no? Luke 17. Kag ini amo ang parabolo sang napulo ka mga aroon, that the parable with 10 lepers. Kumati ha? Kay damo gid kita makuha sini. Remember ang topic naton is thanksgiving, pagpasalamat sa Ginoo. Starting on verse 11, sang nagapakadto si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sa Samaria kag Galilea. Sang nagapasulod siya sa isa ka barangay, ginsugata siya sang napulo ka mga aroon nga nagatindog sa unahan kag nagsinggit, Jesus nga manunodlo, kaluoyi kami. Nakita sila ni Jesus kag nagsiling siya sa ila, lakat kamo kang ipatan-aw ang inyo kaugalingon sa mga pari. No, nakabatian sila sa Ginoo. Jesus, buligi kami. Okay? So hambal niya, sige, lakat kamo kag pakita ninyo kaugalingon ninyo sa mga pari. Kay dito at that time, ikuan ko lang background lang no sa mga Jews, kung ayuhon ka sa Ginoo as a form of thanksgiving, ipakita mo sa templo, imo kaugalingon na limpyuhan ka na, nag-ayo ka. No? As a form of pagpasalamat. So, natabo, sang nagalakat sila, nag-ayo sila, ang napulo. Ang isa sa ila, sa makita niya nga nag-ayo siya, nagbalik nga nagadayaw sa Dios sa mabaskog nga tingog. Isa lang ha, isang nagbalik. Nagluhod siya sa tiila ni Jesus, kag nagpasalamat sa iya. Yadto nga tao taga Samaria. Si Jesus nagsiling, hindi bala napulo ka tawo ang gintinluan, ang ginayo? Diin na siyam. Nga ining dumuluong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Dios. Dayon, si Jesus nagsiling sa iya, tindog ka, kag maglakat, ang imo pagtuo, nag-ayo sa imo. Mga utod, isa ini ka reality sang aton kabuhi, subong. Sa mga kaayo sang Ginoo, sang Dios sa aton kabuhi, talagsa lang gid ang may attitude sang pagpasalamat. So kung makita ta diri sa aton ginbasa subong verse of scripture, no? Una gali, kung gusto ka may ma-receive ka sa Ginoo, you call unto Him. Hambal nila diri, Jesus nga taga Nazaret. Muna, tawag ka na sa iya. Ayuha kami. Sa ginayo na sila sa Ginoo, gintagaan sila instruction, kadto ka mo sa pari, kag ipakita ninyo inyong kaugalingon. So number 2 nga process, i-testify. Be a living testimony. Kung may miracle, mga utod, ariho, kung may natabo sa inyo kabuhi, subong, na makahambal ka mo nga halin gid sa Ginoo, gina-invite ko kamo, kadtuin nyo ko karon pagkatapos ng service, and then gusto ko mag-testify ka diri sa tubangan. Nami, no? Nan. So next week, makatestify ka mo ka. Okay? So kanami, gina. So amo na ang second process. And next, kadto sa Ginoo kang magpasalamat. No? Isa lang gid ang nagpasalamat. Out of 10, out sa siyam, isa lang gid ang nagpasalamat sa Dios. That's only 10% kanubo nga bating average. So kinahanglan gid kita, we have to develop, amo na nga gine-develop naton ang attitude of gratefulness, ang pagpasalamat sa atong tagipusoon. Nga
May mga tawo nga damo na sa blessing sa ila, ginabubo sila sa Ginoo, pero hindi sila kabalo magpatawad. Magpasalamat. Hindi ka pangita, pag sila gusto, pag damo. Wala sang kabulusgan. Hindi mapuno ang ila mata. Hindi nami ng attitude. Count your blessings. Isipang imo nga ginhatag sa Ginoo sa imo. Yung mga bugay. Kakilala ka mo na may mga tao, may nahibalaan ka mo tao nga, maski ano nga, mayara na sila balay, 7 ka balay, 7 ka salakyan, 30 ka amuni, muna. Hindi gyapon ka puno. Gusto pagidamo. No? More than na sa kinanglan, bala. Hindi mo man madala mo. Instead, tag ang isa mo kasalakyan. Gabo lang tira ko. Hindi. Amo na bala. So, kinanglan, ginaton i-develop attitude of gratitude. Next. Hambal ni Les Brown, ang sementeryo ko, no? Kakakadto naman ka mo sementeryo, no? So, amo ini siya ang pinaka manggaranon nga lugar sa bilog nga kalibutan. Pastor nga, paano nangin manggaranon ang lulubngan? Kay dire, nabutang, nalubong, ang mga hopes, mga damgo, mga ambisyon, nga wala gid natigayon, wala na fulfill, wala na tabo, nalubong na lang. Mga libro nga wala na sulat, mga kanta nga wala na compose, mga invention nga dapat ani gina-enjoy naton, wala, ato na, nalubong man. Mga na-cure, mga ayo nga wala ma-discover. Nga kay ang nalubong dire, nahadlok, may fear, nga mag-share, magpaambit sang ila na nag-gifting sang bugay sa ila sang Ginoo. Nahadlok. Or dalok. No? So ginlubong na lang upod sa ila. Ang tawo nga may nakaibalong, may cure galing COVID, ato na nalubong. Wala iginin-share. No? Grabe, no? So, hindi kita yung mga amo sila mga utod. Kung anong giftings, anong mga bugay nga ginhatag sa imo sa Ginoo, i-share sa iban. Maayo ka magluto, i-share sa iban. Tudlo imo kabataan. Imo imbitara kami sa punsyon. No, kung kabalo ka maayo ka mag-decorate. No, ikuan gid ipaambit, hindi pagtagua ang ing bugay nga ginhatag sa imo sang Ginoo. Next. So boldness, kaisog, maski kabudlay sang panahon, dapat may kaisog kita nga mag-atubang, no? May isa ko kakilala, nag-start ang COVID pandemic, actually man 2 years na, correct? 2 na katuig. Hamako mo pag lockdown, hasta subong. I think hasta subong wala pa siya kagwa sa iya room. Can you believe it? Can you believe it? Siguro kagwa lang sa room niya, sa balay lang nila. Manog 2 years na. Grabe, no? Because nahadlok siya. So 2 years ang iya life na waste. Ato lang to siya. Sa balay nila. Sa room niya. Grabe gid ang kwan. So boldness in spite of uncertainty. Siyempre, calculated. Excuse me. Okay, next. Sige pa dayon. Ang ining season, ay natawag naton season of Thanksgiving, is a stewardship walk. Ano ng stewardship? Maayo ka mag-manage, maayo ka magdumala sang imo kabuhi, maayo ka magdumala sang imo mga bugay nga ginatag sa imo sang Ginoo. Kalabanan sa aton hindi gid kabalo magdumala sa iya kabuhi. Nga kayang aton mga desisyones perme kalabanan nakabase sa aton emosyon, sa aton feelings. Next na ikaliwaton ko. Kung ibase nimo tanan ang imo nga desisyon base sa imo ginabatyag, imo emosyon, imo feelings, most of the time ma-fail ka gid.
Kaya ang imo emosyon, imo feelings is not always correct. Nakuha niyong buot ko sing ganon. Hindi gid permi pag ibase ang imo feelings, ang imo kung ano ginabatyag mo bala. Ay nainit ko na sa iya, no pa ano muna. Hindi pag ibase ang imo decisions. Hindi paggamit ang emosyon mo as a basis of decision sa imo mga ginabuhat sa imo kabuhi. Nakuha niyo kung buot ko ganon? No? Kay kalabanan sa aton ginabatyag, hindi siya santo sa kamatuoran. Kaya ang feeling mo, hindi na siya tama. Damo factor nga nag-influence na. May mga ginatawag kita nga biases. May mga ginatawag kita nga discrimination sa aton self. Mga opinion naton nga emotion-driven. Liwat na ang aton nga mga opinion ng mga ginabatyag halin sa emosyon naton mo. No, kung anong gina-feel mo. So hindi siya maayo nga basis for making decisions, especially kung ang desisyon nga buhaton mo mabugat, maka life-changing siya. Kuha niyo mga utod, ano pa nga gina-training kita sa pagpuasa sa subong. Especially karon kumod na hindi na maayo nga basis. So discipleship walk ang dapat may nagatudlo sa aton kung paano maglakat sa kamatuoran. Kaya hindi pa kita perpekto, dapat mag-submit kagid sa isa ka tawo nga ginarespeto nimo, gina-trust nimo, anong trust gani? Ginasaligan. No? You put yourself to a person nga may salig ka, may ano ka nga magiyahan ka sa imo nga pagpangabuhi. Makakonsulta ka sa iya. Makapangayo ka advice. Kag makagiya siya sa imo. Amo nang natawag discipleship walk. Okay? Next. Worship walk. Natapos na naton ang series on worship. Kabay pa nga may nakuha makita nga maski gamay lang gid paano pag simba, pagdayaw sa Ginoo. So ang Thanksgiving is a worship walk. Pagdayaw man ni part sang pagdayaw sa Ginoo. Next. So invest thankfully. So preparing for Thanksgiving 2021. Ma-prepare kita sa aton heart. This is subong is kick-off Sunday. So gina-prepare anay kita. The next 4 Sundays will be a topic leading sa culmination sa December 5. No, about giving, about paghatag sa aton nga kaugalingon sa Ginoo. Okay? Remember, wala ko gambal nga kwarta lang ha. Kundi imo time, imo talent. Okay? Oras. Oh. November 14, next week, amo ning aton nga topic, invest bountifully. Bountiful ng damo. Bugana. November 21, invest expectantly. Inabla kung maghatag ka, for example, mahatag ka sang time mo diri in worship, may gina-expect ka nga in return. Hindi para sa imo, kundi para sa iban. Okay? When you give, hindi gin mag-expect nga may babaton ka balik para sa imo. Ang Ginoo mo na mo. When you give all out. Mabalik man daw hindi. Good. Pero kung ang Ginoo kilala mo, multiple ginayang balik sa imo, as long as sincere ang imo heart, ang imo tagipusoon sa paghatag. Nakuha niyo buot ko sa Ginoon? No, hindi mag-isip nga, ay kinalamatag ko ni, isipon ko gid, tandaan ko gid. Hindi pagaman ang Ginoo. No? Expectantly, meaning may mabuligan ka. May mabless ikaw. Next. Week 3 is invest faithfully. So, hindi lang sa subong panahon, hindi lang sa nga season, but all para ma-develop natin ang aton nga attitude of giving ourselves. Sa langit bala, tagaanta ka mo sang sekreto kung paano magsulod sa langit. Isa sa sekreto is not being selfish. Kung selfish ikaw, focus ka lang pirme sa lawas mo, hindi ka kasulod sa langit. Ang yambot sa inyo da. Wala ako mga ginadlock. But develop that, siyempre salvation sa Ginoo, kabalo ko sina. But develop that sense of giving without expecting anything for yourself, but for others. Okay? And then, December 5, amo ning aton nga culmination, amo ning aton nga highlight sa paghatag.
Nan. So, sa sining nga punto, hasta lang ko dira, may envelopes nga atag sa aton, no? Kag kung sino man may ara nga extra, pwede gid kahatag sa sining nga time. Ihatag naton sa December 5 ha. Sa December 5 pa naton ihatag. Sige. Sige daw, padayon. Sige pa. So, ang pag-giving, ang paghatag, it's about unity, not just an activity. Hindi ni aktibidades. Next. It's about commitments. No, kinanglan kita magtuman sa aton nga ginpromesa. Labi ni gid kung nagpromesa ta sa Ginoo. So, 21 days. Hambal ko sa inyo, masugod kita. Starting now, na hindi ta maghulat para masanay kita. No? So, amo lang ng aton nga kwan is murmuring, kumod, kag reklamo. May 21 readings man ta nga pagabasahon sa aton post. And then life groups. So after this, ang mga lalaki, gina-invite ko naman liwat. Dito naman sa akong right. Mga babae diri, kag mga kabataan sa left. And then, pamatigid sa mga preaching nga maayo. Sermons. Mag-memorize kita at least isa ka verse, be? Kada adlaw. Manami mo kung anong, ano kasi ni, ang nag-speak sa imo nga verse of scripture. Memorize sa. Memorize sa. No? Ang una ko nga verse ka na memorize, kabalo ko mo kung ano. For God so loved the world that He gave. So giving, gyapon, balik ta sa giving. Kabating mo na verse of scripture, John 3:16 bo kabalo gali. So He gave amo nang pinakakanami sa aton Ginoo. Because He gave, it is expected of us, gina-expect man sa aton nga maghatag man. Next. Faith, action. Dapat ang aton nga pagtuo may corresponding nga aksyon, hindi lang nga taguon mo lang da. Okay? Sige. Amo na sigurong last. Narin na ta. May ginhatag sa inyo sa subong langgid, isa ka one-pager, no? Kung paano kita mag-express sang aton pagpasalamat sa Dios, no? Amo ning natawag nga invest thankfully. Nagapasalamat ako kay amo ning faith in action covenant form. Ara kamo tanan, Bon? Wala si Brother Bon. So, covenant form ni siya, may ballpen kamo dapat, kay amo ning inyo mga commitment. No, ang masarangan lang ninyo. Wala kamo wala niya pilitay Kung ano lang gidyang ara sa kabubuton. No, hindi tayo wala ni diya pilitay. In English lang ha, kay kabudlay mag-translate. So, faith in action covenant form. I do this to the one who loves me and died for me. And that's Jesus. To the one who rescued me forever from my sin and its penalty and made me the object of His grace, love, mercy, and dominion. He has given all to me. He has shared everything to me that I may know how to fully thank Him. Thank you, Lord Jesus. Salamat gid, Kristo Jesus. So the faith in action vows concept, amo na yung mahatag kita sa aton vow sa Ginoo, kag itumano naton. Okay? Psalm 76, no? This is not a vow that is false, but mediocre and out of line from what God calls us to do, but to love Him with everything we got. Okay? So, ara na kita. Help me, Holy Spirit, as I embark in this. Number 1, level 1. Faith in action covenant move. For anyone who wants to grow, no? Sino man sa inyo ang gusto magtubo, may 3 ka box dira. Kundi ano ang napilian ninyo, i-check lang, check or X. Number 1 is thankfully promise to fast from complaints. Amo to hambal ko sa inyo. Negativity for 21 days with the help of God. Iniya ginakwantagid kamo nga mag-join gid, no? Gina-encourage ko gid kamo join gid ta. Number 2, thankfully promise to have quiet time devotions for 21 days using the 21 days of investment, reading guide, or booklet and post. And number 3, thankfully promise to prepare and release my Thanksgiving cash gift commitments on December 5, 2021 at an
HLM, His Life Church. So kung may napili na kamo, palihog na check, please. Sa first na level 1, check in na. Okay, level 2, Faith in Action Covenant Move. For anyone who wants to grow more. Number 1, thankfully promise to invite and bring people to my life group and Sunday worship celebration. Pang-invite kita, mga utod, magkadto diri or sa inyo lang mga life groups, no? Pang-imbitar kita mga iban man para ma-bless man sila. Number 2, thankfully promise to memorize portions of scriptures from the book of Ecclesiastes and other passages of during this Thanksgiving campaign season. And number 3, thankfully promise to join the House of Prayer calls during the spiritual growth campaign. Mga utol, may House of Prayer kita every Wednesday morning, 5. So, gina-invite gugid ka mo mag-join. Maski wala ka mo, Zoom, mayara man. So, pili na. Tick na isa or dua. Okay? Number 3, level 3, for leaders and anyone who wants to level up. Number 1, I vow to give a giving testimony to your tribe group or sa grupo nyo, sa life group nyo. No? Amo nang number 1. Number 2, I vow to be a coach, mentor, and leader to the full-time mo during these 21 days of investment. Campaign as needed. So, mangin mentor ka, mangin manunudlo ka. Pwede mo ginatchikan. And number 3, I vow to lead or facilitate for 4 weeks my own life group using the 21 days of investment life group guide. Okay? So kung ma-open kasi ni, mga isa, 2, at most 3, para makastart ka. Invite them, ikaw mentor sa ila. Amo ng 3. Okay, pili na. Pili na, chiki na. Check na kamo kung may napilian kamo 1 or 2. And then, ang last, amoning maximum level, Faith in Action Covenant Move, I surrender to the full-time pastoral call of Jesus Christ. If you want to serve the Lord full-time, as a pastor, as a leader sa Sininga Church, so gina-invite ka mo sa His Life, Divinity School of His Life Ministries. No? So, i-check mo na siya. So, nakapapili na ka mo, mga utod? Sige. Kay ang ina siya, kung napili na ka mo, ihalad ta na diri sa Ginoo, ho? Butangin yung ngalan. May ngalan na kilid sa kilid. Tapos, makadto kita sa tubangan, kag ibutang ta diri sa niga represent ni flowing water mo. Ng blue nga mantle. Iprehan mo. O, sige, pwede man. Pero sa mga nakapili na, kung naka-decide na kamo, ibutang naton diri sa aton nga tubangan, kay may mga makadto diri karon sa tubangan, kag may prayer of declaration kita. No? Sister Lini, pwede mo kumabuligan? Diba, silupadon bala ang mga papel? Either batunon mo or... Ha? Oo, so may dra na mo kay naging butang. Sige mga utod, ready na ka mo? Check lang man na. Ang makaya nyo lang, ang inyo lang pwede makaya nga commitment. Kaya tindog ta? Tindog ang may naka-ready na. Kag ibutang diri sa tubangan, ho. Make sure nga ma-fulfill gid ha. Hindi ka mo magbutang commitment nga vow nga hindi naton kaya i-fulfill. Ang makuha kaya lang wala man taga-pamilit. Kung ano lang makaya naton. Ay, nahulog. Thank you, Dai. Sige, at this point, Brother Von, pwede ka makakasaka na kag kay prayer of kwantanay. Bago ito mag-giving. Okay? Wow, kudamo sa nagkuan. Kanami, gid kanami. Hindi bala na para sa tawo. Para niya sa aton Ginoo, kag Dios, kag manluluwas. No? Ang ining mga vows ninyo, mga promesa ninyo, hindi na para sa tawo. Kundi para ini sa aton Dios. No? Ginaserbihan naton, isa ka maayo nga Dios. Okay. Sige.
So, ma-declaration of support na kita by network. Pwede ta makalinya na. Ari lang din. Children, Youth Extreme, YX, Young Professional, Women of Destiny, Kingsmen, and then makuan kita. Sinong sa aton nga Young Professional? Okay. Brother Bon, di ka na daan. Di ka lang mabasa? Sige. Okay. We, as His lambs, are forever grateful to the Lord for all the love, support, and sacrifices of our parents. They are one of the many reasons for our thank you unto the Lord. Therefore, His lambs, the Children's Church, is giving our support to our Invest Thankfully 2021 Thanksgiving campaign. Young as we are, yet we aspire to the great in life. We may be at the stage of realizing our potential, but we are thankful to the Lord for those who have chosen to believe in us. Blessed to be a blessing, and so, at this young age, we are also making this commitment to invest in someone's life and in the kingdom agenda. And so, with an extreme passion and enthusiasm, we are giving our loudest support to this year's Thanksgiving campaign dubbed Invest Thankfully. For young professionals, we are given the opportunity to be productive at the prime of our life. We thank the Lord for blessing the work of our hands. We rejoice, for He has given us the ability to produce wealth. And while we are enjoying every blessing, we are also walking in stewardship and generosity. We understand that the best way to use our resources is to invest it in something that its impact lasts for generations. With a grateful heart, then, we at Unwind, the Young Professional Network, are giving our utmost support to Invest Thankfully, our Thanksgiving 2021 campaign. For women of destiny. At the core of our being is to take good care of our family. Nothing compares to the joy of being a wife and a mother. The attention we are giving and time spent with them, our husband and children, is our greatest achievement. And so, the Women of Destiny is lovingly giving our full support for our Invest Thankfully 2021 Thanksgiving campaign. Okay, for Kingsmen, our desire is for us to be a provider for a family, working hard to be able to support the dream of our child. We desire for them to do great in life. Most importantly, we are praying for them to know God and Jesus is the center of their life. They are our treasure, and thus we invest in them lovingly and sacrificially. We are a leader of our respective home and family. We are a man of influence. Therefore, the Kingsmen, the men group of His Life Ministries, with all our strength and might, are giving our unwavering support to Invest Thankfully 2021 campaign, Thanksgiving campaign. Plakpakan tang Ginoo. Okay. Sige. So as the pastor here right now, together with your team here at His Life Ministries, 10 a.m. Hiligay non-service, I now officially declare Invest Thankfully 2021 Thanksgiving campaign open! Plakpakan ta! Na? Sige na lang. Wow. Thank you, Gid. Thank you. Salamat. Giving.
umaga sa tanan. It's our giving time. Basahon ko diri sa Proverbs, Hulubaton 3:27. Buligi ang bululigan, suno sa imo masarangan. Ang aton Ginoo wala gusto yagid nga mabubuan kita sa tanan nga mga pagpakamaayo. He blesses us and favor us beyond measures. Sa aton pagbaton sa tanan nga ina, gusto yaman nga maging pagpakamaayo man kita sa iban. Maging mabinuligon sa aton isig kapareho. We are blessed to be a blessing. Kung may kinanglanon nga magpalapit sa inyo, buligan nyo sa inyo gid nga masarangan. Kag ang sa aton man pagbalik sang kaayos ang Ginoo, paagi man sa aton paghatag sa iya. Sa adlaw sang Domingo, no? Sige mga muyo kita. Amay namon sa nga yara sa langit, nagapasalamat kami Ginoo nga makahatag naman kami, makasimba kami sa imo pagi sa amon paghatag. Ginoo patubua kami sa area sang amon Ginoo paghatag sa imo kag buligi nga amon gin matuman ang imo kabubuton sa adlaw-adlaw namon nga pagkabuhi. Initanan ginabalik namon nga pagpasalamat kapag dayaw sa ngalan ni Jesus nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen. Kung ready na kamo, pwede na kamo katindog kag maghatag. Ari aton basket. Okay, so salamat gid no. Nagkari ka mo subong aga kapag start sa aton kick campaign for Thanksgiving campaign this season. Okay, so magtindog kita kag magbaton sang blessing sang Ginoo. Remember after this, matipo naman ang mga laki, mga babae kag kabataan diri. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in Jesus' name. And all your people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat gid kag maayong aga.